Nagproduct ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City Size. Ang oras ginadulong sa inyo ang The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 8 na. Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinaryo na kita sang panahon, bulkan, linog, kag iban pa. We have Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Aksyon bay, mayang gabi sa aton mga listening public ari, lakat sa aton nga chimbo sining gabi no. Na lusaw na si low pressure area sining hapon daw dito sa Infanta Quezon. Naga-influensya karon sa kabugusan sang aton pungsod tail end sang frontal system, shear line, nagabalik naman shear line. Naga-apekto diri sa nasidlangan nga bahin sang naaminan sang Luzon nga nasakupan ang lugar sang Cagayan Valley kag Aurora nga ang ila tsimpo magalumon ng kalangitan may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Naga-komplementar isa ka weather system nato northeast monsoon ug hangin amihan nagaapekto sa iban nga bahin didto man sa naminan sang Luzon, partikularmente diri sa mga lugar sang Cordillera Administrative Region kag Ilocos sa region nga may pag-uum-guom ang ilang kalangitan hasta nga magalumon ang ilang kahawaan. May dala lang ini naligwin nga mga mahina ukon manipis lamang ang mga pag-ulan halin sa gihapon sa northeast monsoon. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod maayo man ang tiyempo, may pagulugal man ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan nga may naligwin man ini nga mga pagulan halin ini sa easterlies ara na naga-transition na aksyon bray no ang mapaanghang gikan sa baybayon sa Pasipiko kag ginaupdan man isang localized
thunderstorms. Ang pinakapunta dito sa naaminhan sang Luzon hara sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin man ini sa naaminhan na sidlangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang iban nga bahin sang Luzon napaidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop man sang hangin magahalinin naman ini sa nabagat na nasidlangan pakadto naaminhan na sidlangan o kon southeast to northeast. While ang Visayas kag Mindanao magahalin naman iniya sa direksyon na sidlangan pakadto namin na sidlangan o kung east to northeast nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. So diri particularmente sa aton local nga forecast ang nakatungdan sa Kabisayan o kung Western Visayas. Lakip na kita diri sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa nasidlangan pakadto namin nasidlangan kag ang kondisyon sa aton kadagatan ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga nagataas ini 0.6 hasta sa 2.5 metros ang kadabawon, ang kadalumon. Alas 8 size sini nga gabi dugay-dugay ang taob naton 1.2 metro ang kadalumon. Ang hunas magabalos alas 4:37 karon sa kagahon sa takos nga 0.0 metro ang kadabawon. Kag alas 6 uno naman buwasaga magabutlak si haring adlaw magatunod ni siya alas 5:54. Sini nagtunod ni siya alas 5:54 sinilang hapon. Ari kita 25 hasta 30 degrees Celsius o kon 77 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. Ari hangat kay Bulkan Kanlaon nakarehistro kita. 9 siyam ka volcanic quake no pagtayog sa palibot sang bulkan sa 24 oras naton nga obserbasyon. Nagbuga ini siya inang sang white steam laden plume o kon puti nga so kasarangan lamang kag nagtimbuok ini sa ibabaw mga 200 metros. Antes ini siya nag-collapse sa namin nakatungdan o kung direksyon sa northwest. Pagi sa aton observation. Ang asupre, sulfur dioxide, iya manin na buga natako sa average nga 587 toneladas sa adlaw sang Pebrero 17. Kag ang ground deformation ang hubagya sa padayon nga pag-obserbar sa atong global positioning system kag aton electronic tilt meter dire sa Kubay, Barangay Kubay nga may gamay lang nga paghubag dire sa nanubuan kag tunga-tunga sang iyang kaldera sumugod sang Hunyo 2020 kag muning parameter sang kwano sang nga may indikasyon nga mahydrothermal tectonic kag may idalom nga naga-proseso sang magma dito sa sulok-sulok nga gidnayon sa iyang tiyan ni Bulkan Kanlaon. So, ang DOST Peoples in collaboration sa aton Action Bray sa Negros Occidental Provincial Command Center. Nagapalimton sa gihapon sa aton general public nga ang Bulkan Kanlaon harya pon sa alert level 1 nga in abnormal condition kagara sa Chimpo sang daw restiveness siya bla kag ang 4 kilometer permanent danger zone sa gihapon gina-istrikto naton sa mga aton mga triggers. Parte sa linog 24 oras sumugod sang pizza 21 alas 12:13 way kita may nakita diri nga pagtulutay og sa aton palibot diri sa aton Negros Occidental kag Oriental. So medyo kalmado
ang aton nga palibot. No? Luwas lamang sa mga nagakatabo frekwente sa mga Surigao, Agusan, Leyte, Samar, Marinduque, no, hasta Nueva Vizcaya, Batangas. Aha. So safe kita dito action right. Aha. Sige. So ako ni idolong lakat sang Tiyempo sa Linog kag parte sa kay Bulkan Kanlaon. Yes. Salamat, Sir Gan. Good evening. Okay. Salamat, gid, sir. Matawhay ang aton nga palibot plus nga ang LPA nga si Oring way na napanas na. So kabay patayuyon na ini mga kaksyon although nga hindi man naton gid mapunggan biyan sa kontrol naton ang lakat sang panahon. Halong lang gigita sa mga utod nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Firing line. Action na Joe, Philippine Standard Time, La City, GC6 na. Subong gabi, antes pa naman ang tanang aton, gina pagpangayo sang guidance, kinaalam sa pag-inform sa publiko. Ginapangayo talagikan sa aton sinimahal nga Ginoo. Ipahilayo kita sa mga disgrasya, mga balatian, kag magapasalamat kita nga nagamat-amat na gidman lusaw, kag lilipas na ni si COVID-19 mga kaksyon, kag ginatagan kita sang giya sa matag adlaw nga tanan. Ang tanan isalig talanggid sa iya, ha? Way na sang iban ba kundi ang aton sini nga mangluluwas sa amen. Action na Philippine Standard Time, La City, GC6 na, subong nga adlaw. Yari kita sa Martes, nagapabilin kita sa Pebrero 23, 2021 na. Anyways, nag-aqua na sa mga utod na ton nga nagatutok na siri matiniyon, bukas na nga ton siri nga Facebook page, ang aton nga YouTube plus ang Twitter kag ang aton sini nga web dira bisita lang kamo to kay maka-monitor gid kamo. Action Brian Borden. Action firing line. Onboard na tubtob las 9 tak na sini nga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Taligid lang kay way pata nakaratsada, may ara naman sang flash report ang aton sini nga patrol. Taligid lang ha. Way ko di flash report, diri lang ko magyo. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Action dyan, patrol. Action na Brian nagapagwa na diri sa balay mismo sining lalaki ang mga katapos ng kapulisan sa station number 7 kaya nagkasa sila sa bypass operation bago gid lamang bago na tapos ding inventory mga more or less mga 34 to 35,000 pesos worth of suspected shabu ang na-recover sa kapulisan batok diri sa isa ka 39 anyos nga lalaki nga may mga intelligence report na nagipapanaw batok sa iya patapos ng baluan sa kapulisan gani naga-engage sa pagbaligya sa illegal nga droga ang tali diri nga ginatag sa Tony Police Lieutenant Tuburan ang bagong officer in charge ng Station 7 nga ining lalaki amo ni higing kalaki Jose Paulo Tenio no makita ko diri sa pag-inventory kay ina mga duha ka lagko nga plastic sachet sang gidasuspetsuhan Cebu may isa pa di ka palabang nga plastic sachet sang gidasuspetsuhan Cebu Action Bray nga na-recover gikan siya posisyon kag control. Actually karon nga adlaw mo na ikatatlo nga bypass operation diri sa Bacolod. Ang una kay na drug den sa Singkang Airport, ikaduwa sa sulod sang Patio sa likod sang BGMP, ikatatlo bago gilamang diri tapos sa area sang Barangay Alihis Action Bray. Ang dugang itali sa mga bypass operation pati Andre Sigapon sa pila kami sa public affairs program sa Action Radyo Bacolod. Flash report gikan sa patrola ang tagribot sa Bacolod Action John Diaz sa nasabot na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line! Ikatatlo na nga flash report action John Diaz kung bypass operation ang paghambalan gikan diri sa syudad sang Bacolod. Gaasod-asod nagapakita lang nga lala ang sitwasyon kung illegal nga droga ang paghahambalan mga kaksyon. Pero ari nagalinagumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad. Kwaon tani balik karon si Action John Diaz makaksyon sining naglumpat iya nga isa ka persona sa isa ka mall diri sa syudad sang Bacolod sini gid lamang nga hapon. Ano blang problema gid ya sining nga agin labay niya gid kagin dalayang kaugalingon sa sining mall ihalin siya sa ikaapat nga panalgan. Samtang house to house visitation ining plano karon sang Nokpo agod nga mahagan-hagan ining riding in tandem
sa mga pagpamatay diri sa probinsya sang Negros Occidental. Firing line. Anong himuon sang house-to-house visitation? According to the police, mga kaaksyon, kilalahon nila ang mga pumuloyo kag kilalahon ang mga motorsiklo, salakyan kag iban pa. Mga kaaksyon. Samtang ginapaaksyonan subong ni Police Colonel Romy Palge, ang direktor sang NOCPO, ang iban pagid nga miyembro sang Ipogon Group nga magsungka na sa kapulisan bangod ini sila may ara man sang ginatawag warrant of arrest, mga kaaksyon, ati hindi na maglabot pa sa punto nga basi magkalapos angan kamo sa mga operatiba. Firing line. Grabe yan, no? Amo na ang sitwasyon karon. Ang Ipogon Group, kung dumduman nyo, nagligad tong adlaw, may patay sa Sipalay, Ipogon Member Group. Ang ginlothang kagabi, ginaaligar man nga may koneksyon sa Ipogon Group dira sa area sang Barangay Tangod. Firing line. Samtang padayon pang investigation sa Police Station number 9 sa na-mention tana, ining ginsulod nga puloy-an sa Barangay Kabog, mga kaaksyon, sang 3 katawo kag pinusangan. Firing line. Parte na gid nga pangluthanganay diri sa syudad sa Bacolod, no? Pero daway gid ka imik ang aton siri nga police director sa Bacolod City Police Office. Firing line. Basig way ni siya gana groya magpangalaga diri sa Bacolod, ano? May pagani kay si Councilor Wilson John Gamboa Jr. nag-file sang resolution nga dapat tutukan sang kapulisan. Firing line. Oo, tihambal ko sa inyo kagabi, ginliwat sang pagpalayag ni Anay PNP Chief and now Senador Bato de la Rosa nga ang trabaho sang pulis, prevention and solution. Ini nga mga kwan, ang ini nga duha ka istorya ni de la Rosa, do ay katabo di sa syudad sa Bacolod daw. Firing line. Kaya nasang aga na interview taman si Vice Mayor Elcid Familiaran kay ang Vice Alcalde sang syudad, alarming na para sa iya ining natabo nga pagpangluthang, mga kaaksyon. Firing line. Ang hanay sa mga negosyante diri sa syudad sa Bacolod kagabi na interview taman na alarma man sining pagpangluthang ti ano tani. Firing line. Kung may guro ni gana si Police Colonel Placido iya nga magserbisyo dis Bacolod kay hindi man siya ilunggot hindi man siya ka-exit iya kag maglisensya. Mangita taya sang Bacolod non kadamo sang capable diri nga Bacolod non or Negrosanon nga willing to serve Bacolod kag Negros abi no mo na nga sitwasyon kay do way gid subo. Anyways, may PIO man ang Bacolod City Police Office pero lain gid ang tingog sang pinuno sang BCPO. Firing line. Oo, kabalo ko may command na yan mo. No? May command na once maghambal siya nga itong gagawin natin. Diyan tayo, doon kayo, ito, ganyan, ganyan. Tidawa ay gido, doon di bation, tino ni man. Firing line. Sige, ang iban nga balita sa aton, siri nga pagpangalagad subong nga gabi sa Kapitolyo Provincial, bioethanol plant sa San Carlos, wala gintugutan nga liwat nga maga-operar. Firing line. Ako ya saludong gid ko ya kay Mayor Rene Gustilo sa pagpasira sining bioethanol nga ini nga aman way labot nga may ara sang environmental tawag sa violation ini sa mga tubig dira sa Suba kag baybayon sa San Carlos. Action Elmar, Leo Black Action Elmar Black. Ikaw mismo naka-experience ka kung anong kakatabo sang bioethanol sa San Carlos, no? Firing line. Ang puwerte ka, baho, gidya katama, ay puryagaba. Si Action Elmar, katiner kami sa San Carlos, it was 2012 to 2014 mo. 2011, of the night kami to sa San Carlos sa FM to. Ang baho sang bioethanol nga ini kasulumpaan. Firing line. Ilabi na gid nga mag-ulan-ulan, ay sus puryagaba, do hindi ya kapatulugon. Nagapaabot na lang ko gani Action Elms nga may masuffocate nga taga San Carlos ring baho sang bioethanol nga ini. Firing line. Environmental problem giniati mayo lang subong na tula-dula na kay ginreklamo sang publiko pero tanan nga higgo nila didto naman nagkadto sa tubig sa baybay kag sa Suba. Firing line. Dugay kita sa San Carlos mauna nga kamaot ta mo Bisaya kay dugay man kita nga laga dito sa San Carlos god nagkuanta dito suroy-suroy ta ginagmay. Firing line. So ang baho na experience tana, that's why tonight ako nagataas noog iko kagasaludo kay Mayor Rene Gustilo. During that time, si Gustilo do board member in isang first district mo. Subong alkalde na gid tiduay gid guro na punggan ang sitwasyon ti ara ginpasira.
Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon ari na. Amat-amat na. Hambal sang iban to, kada ko di interview sa iya, damo sa nagalabugay, damo sa nagahambal nga mayo pa di klase konsihal ho. Kay siya yang vocal subong. Ti siya lang ni isa da sa konseho subong sa Bacolod na naga-fight against 13 or 14. Councilor Gamboa, mga kaksyon. Kundi, permita sa gina-interview diri, kung wala gid abis ang may makuha da nga ma-interview nga mga konsehali sa Bacolod, siya ning ginadangpan ta kay ti inang mahiligon man ni maghambal man mo. No? Way man ta naghambal nga ibanda hindi mahiligon, medyo mahiyain lang ng kaunti. Or sometimes parang wala na talagang maisabi pa. Aksyon Firing Line. Councilor Gamboa, posible magapapili sa mas mataas nga posisyon sa 2022 nga elections. Last term yan na subong. Ti ano ni nga posisyon man? Vice-alkalde, kwintrohon niya ang Grupo Progreso nga si Vice Mayor Elcid Familiaran. Mayor, mainkwentro siya kay Mayor Bing Linardia. Aksyon Firing Line. Congressman, mainkwentro sa kay Lone District Congressman Greg Gasataya. Pertido nagbunggo kala niya sa tatlo ka mga pader. Aksyon Firing Line. Kag hindi basta-basta ni nga pader ha. Tatlo ka doble sang halublaks. Aksyon Firing Line. Pero hindi ta pag-i-underestimate si Councilor Wilson John Gamboa kay kung pigaw lang ni nga sahi sang konsehal tani subong way na ni siya kita ada sa konseho. Aksyon Firing Line. Tinagapabilin sa gahapon meaning may ara man sang ginasandigan nga pader. Aksyon Firing Line. Ano ay hani kabug at ang paderya pila ka layer man ini lantawon ta ni reduction Dale karon be. Samtang lapnagon iya nga EIC campaign sa EOC sa vaccination program mag-umpisa sa una nga semana sang Marso mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Sige, amo ni karon tutukan ta mga balita sa lokal sa aton sini nga pagpangalagad ka big time subang sa mga balita tas lokal no. Aksyon Firing Line. Sige, diri ko anay gamay lang gid sa national mga kaksyon na manglugayawon ko gamay lang sa national kay ari good news sa mga employer kag mga employees kay nga 21-0 ginpaboran sa mga senador naton nga hindi lang anay pagdayunon ang pagtaas ang contribution sang SSS. Aksyon Firing Line. Ang Senate Bill 2027 nga hatagan kung tani sang power si Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon sa sulod sang 6 ka bulan. Ambal diri sa mga senador wala dan trabaho. Why daan sang bangod sining pandemya, kadamo gid problema tapos pataasan ta pang SSS nga ini di lang anay. Pero kung basihan tagi diya sa Republic Act 11199, dapat may 1% gid man nga tubo sang SSS umpisa subong nga tuig tob sa 2025. Di pwede malubag kon ara kita sa emerhensya nga sitwasyon. Aksyon Firing Line. Samtang sa iban nga balita sa national election, no? Elections 2022. Ang calendar of activities ginpagwa na sang Commission on Elections, no? Ang filing sang certificate of or candidacy makaksyon preparar na kamo da Oktubre 1 tubtob 8 nga do ka dali lang ihaw do ka rush niyaw do ka isa ka semana lang sini nga 2021 ha kagang eleksyon ta second week of May 2022 mga kaksyon. Ang kampanya ara na sa mga Enero mag-umpisa. Aksyon Firing Line. Way pa sang opisyal nga ginpagwa nga report kon may ara sang face-to-face campaign nga patigayonon pero kaloy-an may ara na gid man tod sang vaccine abi this month abi or next month no. Mahagan-hagan na ni si COVID-19 next year pa man yang kampanya no. Ati basi pa malang may face-to-face. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita sa national COVID-19 update kita sa Pilipinas lang may ara na sa 564,865 ang bago subong adlaw 1411 nagapabilin nga aktibo 29,817 kag ang naka-recover 522,941 o kon 522,941 ang patay 12,107. Aksyon Firing Line.
Ari mga kaaksyon kay si Presidente Rodrigo Duterte hindi pwede mabakunahan sang Sinovac nga produkto sang China. Action firing line. Kay ang Sinovac hindi pwede i-inject sa mga senior citizen. Action firing line. Kag ang Sinovac hindi man pwede nga igamiton kag ibakuna sa mga medical frontliners. Bangod ang rason, ang efficacy niya ara gid lamang sa 50.4%. Action firing line. So ang Sinovac didto i-inject mga kaaksyon sa mga soldado ta. Kabalo ka nga ang medical frontliners ta hindi pwede. Prone sila mo ara sila permi sa hospital tinubong efficacy sining Sinovac nga ini lapit sila gyapon kag dali sila tapikan. Action firing line. So dito na lang sa mga soldado ta, sa mga kapulisan, sa mga navies naton dira, mga AFP naton, sila ning tandok akwan diri butang injikan sang Sinovac kay way manis lagi expose siya sa mga may mga balatian. Action firing line. Oo, ti ang i-donate sang sa China diri sa aton sang Sinovac nga ini 600,000 doses ini. So ang 500,000 diri i-inject na sa mga civilian, mga kaaksyon ready na kamuda. Action firing line. Padali gid lang ha. Sa eleksyon ko balik ko gamay si Manny Pacquiao. Ginapasa Diyos siya na lang kung padalaganon siya kuno presidente sa 2022. Aara gid ang desisyon sa imo ya Manny Pacquiao bisa man kinaana. Action firing line. Damo sa naghambal nga hindi lang anay, no? Do ka alang-alang pa kung sa mga tinig-ang nga mais abi medyo do ka bahol pa di pa pwede mabakit abi. Action firing line. Si Manny Pacquiao experience niya alin sa kongresista, senador, hindi naman masugiran gari batal niya gani sa senado mo. Gahambal nisto nga ya naga-speech ini siya. Ang iban ganida way man gawakal gani nga mamaalam. Action firing line. Kag tistingan ta naman abi ang presidente nga hindi nga wala sang titulo nga abogado, hindi titulo nga ekonomista, wala sang titulo nga kung ano nga mga baskog yan natapusan sa mga Harvard University or din nga mga universities around the world. Tistingan tabi si Pacquiao abi nga nagtapos lang sa high school kag nagkabalo lang mag-English iya kag maghambal sa tunga because nga naglagas lang sa iya nga sitwasyon subong kay boxing siya sa ibang nga pungsod nga kinanglan niya mag-English man. Action firing line. Tistingan taman abi 6 years kun pigado kundi ati di naman siya kasulit padalagan kung magdaog siya kay 6 years manangastang presidente. Action firing line. Kadamo sa nagahana subong mo Pacquiao, si Inday Sara, si Isko Moreno, si Bongbong Marcos, Leni Robredo. Grabe nga mga ngalan, no? Sila-sila lang, no? Action firing line. Wag kita kabati da Brian Morden. Action Brian Morden. Action firing line. Sige, ang iban nga balita sa national maka-action, Pfizer, amo ni ginahulat ni Duterte nga i-inject sa iya kaugalingon. Tinagambala to si Duterte nga mapa-inject siya in public kuno. Do sa gusto yaman to sa latrasan, why na to? Action firing line. Galing kay na dilatar ining shipping maka-action sa nga Pfizer nga ini bangod sa ginatawag nga indemnification. Di ko amo indemnification agreement. May problema gamay sa shipping sa mga sa ila sini nga manufacturers mga kaaksyon. Dapat subong adlaw 23 nga ginalauman nga mag-abot diri sa aton tiwaay. Action firing line. Ang Sinovac may ara na sang authority ini kuntani sa Food and Drug Administration pero way pa man di kaabot man sa aton man. Action firing line. At ipaaboton ta na lang sila. Speaking of vaccine mga kaaksyon are. Kabalo ka ang ining bolo vaccine nga ini duway ni ginasapak sang iban nga tawo mga kaaksyon, no? Ang COVID-19 may ara sang pila ka mga public officials somehow do hindi sila magpati sining ginatawag iyang COVID-19 mga kaaksyon. Although nga damo gid man nagkalamatay, sobra na 2 ka milyon ang kalamatay sa bugos nga Pilipinas, may mga tao pa nga daw hindi pa sila sigurado kung may COVID-19 bala o kung wala mga kaaksyon. Action firing line. Now, isa ka gobernador diri sa pungsod Pilipinas. Ahiyambal na lang naton si Governor Gwen Garcia. Ini idolo ko man ini makaksyon, no? Amo-amo man ni sila ni the late Senador Miriam Defensor Bla. Puertible ya kaastig maghalambal mga kaksyon, no? Pwede ka porti kaastig maghalambal bilang babayi pa bilang opisyal. Kay dito sa Cebu mga kaksyon,
ang gobernador nga si Gwen Garcia nagpagwa iya sang executive order number 12 nga ang travel dito nga restrictions hindi na amo na katama gid ka strikto. In fact, sa probinsya sang Cebu ang COVID-19 cases subong nagataas, pero suno dire kay Garcia nga dulaon sa Cebu ang swab test nga requirement sa mga gusto magpadulong dito labi na gid ang mga turista nga plano iya magsuroy-suroy sa ilang nga lugar agod masolusyonan ang ginatawag paghuyang sang ekonomiya bangod sining COVID-19. Action firing line. Temo nagpagwa sa sang executive order number 12 nga ini mga kaaksyon, no? Nagpagwa sa sini nga may relasyon ini nga mag-engage iya sa tourism related activities sang Cebu. Sa mga turista nga gusto magpadulong dito, wala na sang swab test pa. Ang ipakita mo dito, isa gid lamang ka valid ID kag medical certificate nga nagikan sa bisan sin-oman nga doktor. Action firing line. Nga nagapahanugot sa imo kag pwede ka makabiyahe or ticket nga makabiyahe sakay sa eroplano kag barko, mga kakson. Action firing line. Ang mga turista ang dapat man magpakita sang proof of pre-booking, dapat makapabooking ka na sa mga hotel, resort, nga dapat accredited man sa Provincial Tourism Task Force, mga kakson. Action firing line. Damo to subong nagakahangawa sa Cebu bangod sining declaration ni Gwen Garcia, mga kakson, pero ti gusto niya nga makabalik-balik sa normal ang ekonomiya ang Cebu ti Queen City of the South, ang Cebong pinakadako man nga city sa bugos nga Pilipinas kon sagwa na sang Luzon area. Action firing line. Pabati ko sa inyong tingog bala ni Gobernador Garcia. Don't mess with us. We can take care of ourselves. I will not and never again accept a lockdown. I'll fight for Cebu and the Cebuanos. Valid medical certificate na lang issued by any doctor. But ang uban akong ipuno. May pre-booking o a few others. But we will make it easier for all tourists. Nakakita naman ta. Ibuhat ta naman na. Unya, nahunong ang COVID. Nag-ECQ bitaw ta. Unya, nasiro COVID ta. Lockdowns don't work. Well, they work against the economy. Ang ekonomiya... Action Brian Borden. Action firing line. Grabe, no? Amo na yung gobernador yung nga maisog. In fact, si Garcia, ang yan ni duha ka mga utod, nagkala-dula ni sa kalibutan, nagligad nga tuig, bangod sining allegedly nga tinag-positive man sining COVID-19. Pero still, ga-fight sa iya nga dapat himuon, tani kung hindi, maano na lang aton sining economy diri. Action firing line. Hambal niya tinag-agi man ta lockdown. Why man nag-work, why man nagtrabaho? Still, ara mangyapon ang si COVID-19. So, kung hindi tani pagipatuman ang pagsulod sa mga turista, diri sa aton iyang probinsya kag ang sitwasyon ta mo sini, until san o kita mamigado, Action firing line. may ara to ya sa mga tourist attractions yang zero, gid mo. Wala sa may nagalagaw kati nakadkulbaan, plus pagid sa mga strikto nga paggamit sa ginatawag naton mga requirements abi. Action firing line. Hindi man basta-basta makasulod ang nasambit iya nga sitwasyon. Anyways, kung alang-alang si Administrator M. Ang, i-try tabi sa piyak biga porsyon aksyonan. Kay kung amo ni nga sitwasyon sa Cebu, nga ginhalugan ang restrictions dito based iya sa executive orders ng gobernador, check man naton diri sa syudad sa Bacolod kay hindi man matago sa aton diri nga aton sini yang kwan ang aton sa ekonomiya parang kang istorya way man niya nagsaka pagid subong sang dako-dako nagasaka-saka pero lain gid nga normal sitwasyon ta. Action firing line. Diri sa aton ayhan ano ang pagtikang di kay sa Bacolod di subong ang aton sining COVID subong nga numero kada adlaw kun hindi 0, 1, pinakadako 5 kung isa way nagid gani. Dito sa Cebu kadako sang positive everyday pero ti amo na ang nangin desisyon sang gobernador. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya si City Administrator M. Ang. Ma'am, good evening dira sa imo. Good evening, Action Brian. Good evening sa mga tagpalamatit. Aha.
Salamat sa time, ma'am. Nagapamati ko sa palayag ni Governor Gwen Garcia dito sa Cebu. Maisog siyang ginbuksan pagi sa Executive Order number 12 ang iya sining probinsya sa turista nga hindi na magpa-idalom pa sa mga swab test ang may ara lang sang ID dapat kag medical certificate sa ila sining mga doktor despite nga medyo saka numero sa ila to nga COVID positive, ma'am, no? Diri sa aton sa Bacolod, medyo nagnubo-nubo gid man kita. Kumusta kita diri, ma'am? Ano mga plans naton kung turista ang paghahambalan kag kumusta economy naton, ma'am? Well, kung tanawon sa Action Bright, kung ikumpara naton sa Cebu, medyo dependent manggid sa tourism, no? Sa tourism industry ang Cebu. About 68% ng ilang ekonomiya nagadepende sa turista, no? Kay damo sila yung mga tourist areas dito sa Cebu. In fact, damo sila yung mga 5-star hotels, 5-star, 6-star, 7-star resorts dito sa probinsya ng Cebu. So it is understandable nga sa isa ka tuig nga may ara kita pandemic kag wala gid sang foreign tourist nga nagabot dako sa epekto sa ekonomiya sang Cebu. In fact, amo na ang nationwide diri sa Pilipinas, amo nang problema naton because sa kabilugan halos nagalapos sa 70% ng aton economy is driven by tourism, by the tourism sector. Amo na ang discussion amon kay ina Action Bright. We had a meeting with the DILG kaya mag-uhon naman ang mga policy, no, ang national policy sa mga tourist, no, pag sa mga travel, ang travel guidelines pagkabailuhan na naman ng National IATF. Okay. So ang isa dira nga members ang NIATF, ang si Undersecretary Densing, amo ang nag-meet sa mga governors kag mga mayors kay ina to review ang mga travel guidelines kag para maisla naman kag ma-update ang travel guidelines to allow more movement of people bisan sa local tourists sa kunanay masugod. In fact, ang plano sa DILG kag sa NIATF is to remove ining requirements ang testing. I see. Pat damo pag nga tao maka-travel. Isa na sa mga subong sa at this point in time. Isa ina sa mga rason nga mga tao, mga pamilya hindi mag-travel. Kay let's say for example, Action Bright, may 5 ka mo sa pamilya, no? Mag-asawa ka mo, 3 ka mo adult children, magbiyahe ka mo, tikon 5 ka mo, gina-require sa buong RT-PCR, 4,000 lang na, sa 5 ka mo, 20,000 na, inyo palang test, no? Swab test pa lang na. So, isa na ka daw, kumbaga, nag-discourage sa mga tao nga mag-travel, even locally, sa Subong. Yes. So, muna ang problema sa ating gobyerno, because wala revenue masyado ang gobyerno kay tungod wala tourism, wala tourist activities, wala sang movement ang mga tao, dako nga diferensya na dako ang epekto sa aton. Amo na I think ang isa nga nag-drive sa kay Governor Gwen Garcia nga i-loosen niya ang ina policy sa acceptance ng tourist sa pagbaton sa mga turista. Of course, nabalaan naman si Governor Gwen, medyo lain ang niyaya nga, ayan lain naman yung iya perspective, kaya lain ang iya kapagpati, parte sa COVID, sa dugang pagkita. But I think the primary consideration there is the economy. Okay. Nga sa Bacolod, gid ko yung nagtawag, because ari ng dalag ko nga mga hotel sa sulad sa Bacolod. Although, nga province-wide kung tani, ini nga information nga dapat naton ipahibalo sa publiko. Pero, kabalo kita once magdungka di mga turista naton diri man nagyapon gid galalabay sa Bacolod, pero ini mga law executive order, ma'am, like ginhimo ni Ma'am Garcia abi, anong chance nga mahitabo na diri sa Bacolod sa palaaboton, although may mention ka na nga may nationwide nga mga changes sa mga documents ka nga sa mention mo kay na? Actually, Action Bright, kung pamatian ta kaina, no, ang halos tanan nga mga governors, mga mayors, nga sa meeting kaina, ang mga representatives sa mga leagues, no, League of Provinces, ang League of Cities, si Mayor Bing, as the President of the League of Cities of the Philippines,
ang ginahinyo nila is really to loosen na good man ang ato the protocols, no? Kag ibuin-buin na ang mga requirements para nga mas madamo na ang makagwa. In fact, ang ilang recommendation is from 10 years old to 70 years old i-allow na nga magwa, no? So anubuan ang sa kabataan pataasan ang sa senior citizens na pwede makagwa. And so with that, pero kung tanawon mo, kung pamatian mo action, Bri, kaya i-finalize pa man ato sang NIATF, of course, si USEC, si Undersecretary Densing, isa na siya sa members ng NIATF, siya ang mag-draft ng mga bago nga magiging travel protocol through policy. Kung tanawon mo, gahatag sila gyapon leeway, gahatag sila gyapon, kumbaga elbow room para sa mga local government executive nga maghimo sang nagakaangay kag nagakabagay nga mga executive orders, no? So mahbal sila nga subject to the approval of the mayor or the governor, no, or the local chief executive, or subject to the approval of the LGU. So may ara sila gyapon, may fallback gyapon ang mga LGUs. Babalaan talat na action, Bri, kung ma-finalize sa kagmagwa. Sa iti, kung ano to kaina ang ginpang suggest ang tagsa-tagsa. For example, i-share ko lang, ang probinsya sang Ilocos, syado sila yaka stricto kayo. They don't even consider nga national official kada ginambal to kagina ni Governor Manotoc, I believe bata ni Senator Aimee Manotoc, ang gobernador ng Ilocos. Gambal siya, bisan sila ni Senator Bongo, nagbisita sa iya lately, nagbisita sa ila probinsya lately, in-require niya gidya nga mag-RT-PCR test, antes niya patunon sa iya nga probinsya. And so, dira mo makita na may aragyapon autonomy ang tagtatag sa probinsya because based on experience, ang local government tigyapon ang mabudlayan kag ang naga-bear sang burden, ang nagakarga sang kabudlayan, ang local government yapon kung magtaas ang cases. That's why mo nang ginahimo ta diri sa Bacolod, Action Bride. Wala kita nagadali-dali kumbaga gina-calculate tagit kang maayo kung ano ang mga aspeto sa aton mga protocol ang aton nga paghalug-halugan sa aton nga illusion because we don't want another spike. We don't want a second wave to happen in Bacolod. Muna kay kabudlay gi kayo. Unlike sa Cebu nga damo sila hospital, damo sila DOH hospital, damo pagid private hospitals. Diri sa Bacolod kung mag-surge kita, kag kung mag-second wave kita kung magtaas liwat ang cases, wala kita butangan sa mga pasyente ta. Kulangon kita because ang mga hospitals sa diri sa Bacolod, kabalo naman kamo gina-share sa province. Kaya kung may nagamasakit sa Bago, sa Silay, Talisay, ang Bangkalan, at sa Sinubaan, diri man nagapa-hospital sa Bacolod. So kung magdamo ang mga cases nato di sa syudad, plus magdamo pagid ang cases sa probinsya, makulangan kita ma-overwhelm ang aton public health system, kag aton healthcare sa healthcare system in general. So, amo nang ginahalungan, ginandaman ta. We want our businesses to open, ginabuligan ta ang mga negosyo, ginagaydan ta sila, nagapanongdom kita pirmi. We want them to open, but we want them to open safely and responsibly para hindi kita mag second wave, hindi kita mag-surge liwat, hindi kita mag-clustering of cases. Sa kaluoy sa Diyos na maintain naton ang very low cases as of now, in spite of the fact na ang mga tupad sa mga probinsya, sa mga local government units, nagsalaka ang mga cases. Mga pila na ka-weeks, ma'am, nga medyo ara kita sa isa ka jet kag pinaka-good news na may zero pag-idyagani. Ma'am, pilang ang active cases na nagnubo. Actually, pila ka-adlaw. For the month of February, nakapila na kita kadlaw nga naga-zero kita, no? Pila na gidya ka beses nga naga-zero ang aton nga cases. Ang problema may ara kita gulpi dahil may mag-isa, dua, tatlo, and surprisingly, ini sila mga apor, mga LS
So, which means na ginadala, gidalin sa gwa ang virus pasulod di sa aton. And in spite of the fact na ginspektuhan ta na subong action bray ang aton requirements, nag-require na kita for LSIs, for example, or returning residents, nga dapat may ara gid sila sa negative RT-PCR test. May ara gyapon naga-positibo nga aman. Ipagsulod din nila, nag-incubate pa lang siguro ang virus. So, negative ang ila RT-PCR test. Gulpi na yung pagtuloy sila balay, may symptom, sila na mismo mapacheck na positive. So, mo ng cases naton subong, mo na naton nga ginatanaw nga cases. But they are very minimal, kag manageable kaayo, kaya naton i-handle so far. So, that's why, kag na-anticipate na nagiging ang pag-abot sa vaccine, of course, para nga mas matilway nagikita. Namin no kay ti apor waya sang local na gid, like before nga tag 50 40 ka bilog pro bala mga local ti do ka kulurog na gid nga information. Anyway, from our end dire sa Aksyon Radio, salamat gid man sa pagtipig dire man sa Bacolod kag paghalong gid naton kabay pa nga magapadayon na gid ini hasta mag-abot si vaccine ti nagapabilin kita nga 0 or 1 or pila na ang aton sining numbers. Pero ma'am, ang ekonomi naton subong sunaran mo, ano nagsaka-saka gid man siya ma'am, ang sitwasyon ta dali lang kay nautod kita na. Action Firing Line. Okay, 19 o kon la 7:51 Action Radio Philippine Standard Time. Pinaka matter didto nga gin dula ni Garcia Mark Action sa Cebu, amo to ang economy. So pamangkot ta diri sa Bacolod subong for duwa na kabula na kaligad nga daw are nagapabilin kita ya sa MGCQ kag daw do ka normal sa sitwasyon ta. Kumusta ang economy naton sa Bacolod? Balikan ta si ma'am, balik sa imo ma'am. Actually, Action Bray, nakakita gid man kita nga may recovery that's happening, no? Ang mga makita taman ang mga restaurants, gamat-amat na puno, ang capacity sa mga restaurants naton, although kina-observe naton Japon ang distancing, nagkakadamo na ang nagasulod. At the same time, may mga businesses na that are going back to their usual na mga operations. But on the other hand, may aragid iba niya wala nakasurvive, may aragid iba niya still struggling, barely surviving, but we are trying to our best, no, nga mamatama tagid na ma-open ina. This is not local nga problema, this is global, and kung matanaw kita nga may mga apekto sa aton nga mga local businesses, kung tanawon taon na worldwide scale, mas grabe pag ang epekto sa iba nga mga nasyon. Correct. Having said that, ang importante lang gid nga tanan ta mag-cooperate, tanan ta magbantay kag maghalong so that nga kung magpadayon na gid nga madula na sa aton ang virus or ma-maintain naton nga nubo kayo ang cases, so then pwede kita nga maka-open fully sa mga negosyo. Okay. With that, ma'am, salamat gid sa information. Maayong gabi kag mabuhay ka, ma'am. Thank you gid, ma'am. You're welcome. Thank you, man. Action Bryce sa time. Yes, ma'am. Action Firing Line. Okay, at least diri sa aton sa Bacolod, despite sang score or sang numbers sang COVID-19 cases diri sa aton nga wala na nagakadto sa mga to digits every day, pero ang pagtipig kapag halong sa aton sa nga public officials nagapabilin mga kakson. Action Firing Line. Sakto man hindi lang tayo sa gigid ka pasagad ka kwan ka pinagusto kay kabalo ka na agyanta na to last year. Ang mga lulu-lockdown ay nga susko proyagaba sa pagkalaw ay gidyalan tawon sa sitwasyon ta daw ara kita sa Ghost City iya or ara kita sa bukid nga kita way sa ginawa nga mga tawo nga sa pagkalinong nga duway kahangpon. Ang problem pagida kung di mo papagwaon ng tawo may size meal kita kagihata nga mga food packs da. Action Firing Line. That's why nga ti dapat sundon tagida nga aton sini nga mga public officials. Sa Cebu ti bulubantayan tani kay tigin buksan na sila sang medyo halog-halog dito sa mga dokumento, mga restrictions nga ini, medical certificate kag ID na gid lang ang dalon mo to, pwede ka na kag makapabuk kada, no? Pwede ka na kasulod to sa Cebu, pero ang pamangkot dira how safe ang Cebu kung ato ka na to. Action Firing Line. Haban ang pamangkot dira mga kaksyon tigro, ang mga turista hindi man negro basta-basta magkanto man to sa Cebu nga mo ning sitwasyon nila. Kabalo kayo ning swab test nga ini, ang gin-mention to ni ma'am kay na, like for example, 4,000. So kung 5 ka mo, 20,000. Kung magkuha ka lang sa medical certificate sa mga doktor, ara lang sa
400 pesos bala kung di ko magsala. Di kalayo sang diferensya. Kalayo sang diferensya. Sige, at least tonight, naibalaan naton, economy tadis Bacolod, naka-recover na gamay. Amat-amat lang. Action firing line. Last City 54 ang aton interview dulong sa aton sang habon nga Zanton Plus mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Dira lang kamo kay pagbalik naton dugay-dugay, ano gid bala ang natabo nga lumumpat ining lalaki nga ini sa halin sa ika-4 nga panalgan sa isa ka mall diri sa Bacolod nga hindi gusto magpalawag sa ngalan atong magintiros tubang nila da. Do Ayala Mall stobla mo. Lumumpat ti suicide no? Anong problema? Karong pagbalik naton kay si Action Jan ipa-explicar ta sa iya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Manamiyaw ta sa aton sini nga mga utod mga kaksyon. Marjorie Impress, salamat gid. Si Manong Idilaw sa Victorias, naga-monitor man. Erwin D.B. Gonzales, salamat gid. Irene Gante Juanites Pituwa. Pedrinia Ironman, Action Brian may gabi, tamiyaw ko lang akon Iloy Mama Judith, kag ang utod ko nga may asawa, masing bukay kag mga bata Mariel, Pupin, Charmel, Gabriel kag baby girl nga cute. Wow. Si Jack Spicer, araman, anong baho sang bayo ethanol daw itlog nga baog? Ambot lang. Suzette Alunan, Imbong Jocampo, Rosalina Arellano Espadero, araman si Mahaw Maaw, gamit sa ngalan niya, no? Gamonitor sila. Zinaida Tumayan, salamat gid. Go Councilor, don't give up fighting. Leah Younger Esquivel, araman sa Talisay, keep safe everyone. July Derla Celestial Hongko Taxmana. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami di sa UK. More power sa imo program. God bless. God bless all. Salamat. Si Iron Man Liwat. Good evening, Sumbray. Tamyaw ko lang mga tiya ko kag tiyo sa Barangay Handumanan Zone 6. Si Muron, si Cynthia, sa Beth, Bilen, Ginalen, Berto, Roderick, Baling, kag kumpari ko, Nonoy Kumpol, ang tanan, Amon Purok. Ang tanan sa ila kuno nga Purok. Maperte, no? Alex Montesa, Manny Pacquiao, buto ko sa iya sa boxing, Sir Brian. Si Isko, siguro pwede pa. Val Bukatan, patumbuon talang mga pulis da. Hilda Catalogo, Vicente, good evening, Sir Brian. Watching lang ko di sa Manila, keep safe always, God bless. Nonoy Noel, watching Action Firing Line here sa Purok Villa Maria Homes. Sumagrit ko mga ka-food hub sang 2215 food hub. Thanks and good evening, Action Bray. Salamat. Marjorie Impress, good evening, Action Bray. Watching live lang ko diya sa Bacolod. God bless. Elnora Castellano, good evening, Action Bray. Idol Brian, back listening to our program Firing Line. Patamiyaw lang ko sa pamilya ko sa Barangay Purisima, Manapla sa Castellano kag Estilito or Estilo family. Salamat gid, Idol. God bless. Si Iron Man, tamiyaw ko, Action Bray, pakaisa ko Barangay Dumanan Zone 6, si Utong, Ika kag mga bata si Utoy, Jillian, Jilea, Iboy, Playboy. Salamat, Action Bray. Si Amabel de los Santos Dicendario, correct gid si Gov Garcia. Hilda Catalogo, Vicente Paliyog Tamiyaw, ang utod ko Asinda Palencia, La Carlota City, Nazarino, Subiron, Catalogo, Alisbo, Vicente family. Salamat gid, Action Bray. Gapamati gid sa imo. Salamat gid. Lourdes Tambasin Bronzal, good evening, Action Bray. Watching live sa FB from home site Barangay Montevista. Salamat gid. Val Bukatan, tama gid Trixie Busio,
Nonoy Castañeda, Aksumbray, ang hambal ni Governor Garcia partially true. But tani ang mga citizens mag-follow sang minimum health standards. It is our significant part of follow these standards, correct? Dijen Jonah, ara na ya sa mindset sang taho ang pagbato sa krisis. Life must go on. Kay kung hindi, tanan man tagyapon sa Pinas maapektuhan. Mga balaklon pagkaon balda na ang presyo. Jocelyn Liboon Dispoho, salamat. Dennis Richard Tiburuma, good evening sir. Mayo pa si Ma'am Imang, kung tawagan mo wala duro balibad. Ara dayon, hehehe. Inaya, anytime na iya. Pero ang iban nga mga konsyales, bakulod, di kag mga konsyales probinsya, de, yawan, kay mo inganyo sa ilang libre ni nga public publicity. Joby Monares, naga-monitor man. Jod Galis Makawili, good evening, Exumbray, more than of action firing line. Hambalya, gapamati. Bao kalawig-lawig mo na sa imong nga di ko mabasa ni Mamba. Oo, salamat kita. Pedrinya, ayon Exumbray, tamiyaw ko mga upod ko sa Block 3, never say die sa Barangay Hindumanan, Zone 6. Kag sa amon star player, Arthur Padrina, alias Nonoy Kumpol, kag Kukoy, alias Dako Chan. Kag 3-pointer namon, James Abiner. Ba, mga players sa basketball, galing isla. Invite nyo ko na, manog bit-bit, pitsil da ninyo. Kay Marcelino Pamulino, good PM Exumbray, Sinovac is only 50.4 efficacy. That means we are not safe in that kind of vaccine. How about the side effects? How siya daw pa PLG daw palagaw? Leiden, pro libre na siya eh. Libre. Leiden Navarrete, good evening Sumbray, kag sa tanan nga taga Palamati, ilabi na taga Von, Ryan, Pulupandan, Yanson, kag Navarrete family, God bless. Christian Yanson, good evening Sumbrayan. More than shout out ko lang ang pamilya Sulatra sa La Carlota. Thank you and God bless. Stay safe. Bernadette Lacson Araman, Zaldi Hinandoy, ang trangkaso gina-COVID nyo, gapanik ka mo. Iron Man again, Aksumbray daw wala na untat ang tiruhay, pamatay sa Bacolod. Tani balik nila ang bangga-bangga kamay mga pulis. Aksumbray kay delikado na sa aton nga panahon subong. Bernadette Lacson, good evening Ma'am M. Hambal niya, M.A. Manjo Arnijo Araman, Donna Nabarte Macario, naga-monitor man sa aton nga pagpangalangan. Reggie Santos, sir, pila ang average sang gina-test diri sa Bacolod daily base jutay positive kay jutay man ang gina-test. Actually, depende na sa kwan sa mga nagapa-test adlaw kay ubos naman test na nagliligad to mo. Jocelyn Song comedian naga-monitor man. Asis Mahinay, Maribeth Kausing, sir, good evening, holiday babukas. Wala man. Ay tamyaw lang, Aksumbray, akon pamilya, Barangay Singkang, Magsungay, Lola Laura, Toto Jerome, Gamay, Mayong Gabi, Idol Bray, upod sa Mosquera family. Ralston Zaragoza, Mayong Gabi sa imo Aksumbray, Mayong Gabi landira sa pamilya ko sa Sipalay. Lilia Taton, Araman sa Gardenville, salamat gid. Erlinda Hiroy, Imalay, Araman. Lulit Atos Digayo, good evening Aksumbray, keep safe always, salamat. Erlinda Hiroy, Liwat. Virgil Pinda, Aksumbray, good evening. Ari kami gihapon ga-monitor sa Silin Homes upod mga bata kwa. Keep safe kagid sa gihapon ha, and God bless you and your family. Salamat. April Samasbate. Erlinda Hiroy, Liwat, Ambalya, Zinaida Tumayan, good evening. April again. Sheba Pauline Ashley, good evening Aksumbray, nagalantaw gid ko subong sa imo nga balita. God bless. Salamat. Si Erlinda Hiroy Sandumana, naga-monitor man. Jara Dravelt Jen, good evening Aksumbray, watching from Bago City, God bless always. Stephen Magbanwa, good evening Aksumbray, shout out lang sa duha ko kabata, si Paniyang kag Suping, kag sa asawa ko nga si Miting. Wow. Si Marvic Castin, Aksumbray, ga-monitor kami ni sa Bangga Tutong Felisa Bacolod Idol kaginamon. Salamat. Chris Vilma 3 years, naga-monitor man sa East Homes 3. God bless. Ernie Pinida, Sir Ernie, ga-monitor man, no? Oh. Nakapuli na ni siya. Way man ni siya kwan. Tawag siya gani. Sako ni sa subong sa trabaho. Pero subong na ka-monitor siya, ho? Salamat, gid.
Tungboran Tuario Action Bray, good evening. Lihog lang great Kapitan Edgar Tuario. Wife niya Ria Tuario, ilang mga kids si RR, aming Princess kag Zea, Nanay Rose kag Tatay Tinoy Tuario, Mayor Maymay Nicor kag Kagawa Jigjig Toledo. Pedro Calocalo, mag-campaign time na, ikaw na namatakan, Sir Bryce, ang tawag sa mga politiko, husto! Husto, gina Sir Pedro. Bisan may tupa man. Watching from live stream, Malabon, Bicay's, bike shop, basta bisikleta kay Bicay's. Kalayo, gali ba Malabon? Oo. Ari lang ko sa Bacolod. Mahilig ako sa bike. Si Sir Ernie, ginagreet ko lang da ang mga suki sang Ernest Fruits. Di na dapit kay malabay ko na karon daman mo lang gina. Sa tubang ni Guru sa Poseidon mo, daman mo lang karon mo. Last no ibikin, sara na wala sara. Katibed, good PM magsumbray. Mitoy Bibot, Marie Chris, Nora Dino, Seridon sa Barangay Araal. Si Ironman, tamyaw ko lang akon mga pakaisa, Bad Boy, Kapid, kag JM Gagang, Joy kag sa ilang mama, kag Papa Jocelyn Roderick. Si Chivel Bambi Ramos, Histosani. Action Brian, good evening. Tamyaw ko si Carol Montoya, monitor ko di sa imo, diri sa La Carlota City. Hammer Blast, naga-monitor sa Pahanukoy. Noel Teniente Oliveros, good evening. Action Brian, ga-monitor lang ko diya. Salamat. Teresa Soriaga Flores, Araman sa Celine Homes, God bless. Tris Reyes, Joanne, salamat. Sami Sampiano, naga-monitor man sa Barangay Pahanukoy. Sige, relax lang kong gamay, da lang ka mo. Kaya pagbalik na nga balita, may koneksyon ni sa tao nga naglumpat sini nga hapon sa isa ka mall diri sa Bacolod. Halin sa ika-4 nga andana, iya mo. Oo, ambot ko na nugid ang problema yun sini. Last 8 size. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, last 8 na o gali o na paggamit sa DTX 500 capsule. Manamyaw kita dugang sa aton sa nga pagpangalagad before Action John Diaz. May ilang good evening Sir Bry. Always gid kami gapamati sa programo Rene Fath niya sang kanto Maniog Candoni. Pakitamyaw sanday RR Dong aya kag sa wife ko kay Rachel. Salamat gid. Sige, salamat mandra sa inyo padayon lang. Good evening Action Radio, pwede kalawag results ang STL. Thanks gid. Karon na pangitaon ko anay sa ako nga time daw wala na di action niya STL sa mo nga program no?
Oo. Good evening, Sumbray. Monitor kami diri sa barangay Nagasila, Carlota. Mercy kag Boy Salmorin Estor kag Carlos de Los Santos. Salamat, Gid. Good evening, Sumbray. Kalma lang anay si Pacquiao para man Philippine President. Kay popularity lang na ang ara almost ang mga desisyon iya pana ka mga advisors niya. Kulang pa na iya ideya. Ang gahipos lang na sa discussion pero mga maalam ina sila. Amo nang ning kadamo sang nagapamugong daho sa posting sa Action Radio do kadamo ginaghambal nga hindi lang anay magpapili anay Senador Manny Pacquiao ay Action Firing Line. money wise ti damo kwarta na 14 kwarta ni Pacquiao pero ti kalaw ay manhambalo nato no nga ang eleksyon kwartahanay na lang gid no pero ti kunara kana sa poder ano abi dayon abi. Action Brian Borden. Action Firing Line. Las 8:10. China to nga malambot sa Action John Diaz sinimat tiniyon makaksyon. Sining tawo nga naglumpat gikan sa apat ka panalgan base may mga litrato tada Sir El Racer ihansak tana karon or videos dira na. Si Manik Manok, Action Bri, good evening. We are watching here sa La Carlota City, me and my daughter kuno Nika, si Aldane Nonat naga-monitor. Sige. Roberto Hirapusco Caraballo. Good evening, Action Bri. Tamyaw ko lang Caraballo family sa sitio Mayang Haba Kandoni from Handumanan. Romy Agsam Araman. Si Gavan Marian naga-monitor man sa Material Makaksyon. Sige, ari na sa Action John sa Patrol. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action John sa detalye. Maayong gabi, Action Bray. Masabo nga balita, banggod nga patay-gid atong lalaki nga naglumpat sa sulod mismo sa area Sandaran, Kituslao, sakop sang barangay 8, sulod sang Bacolod, Kaina, mga pasado, mga managalas 4, atong takna sang hapon, Action Bray. Sa pinakuli nga medical bulletin update, nga nagkawa naton gikan sa kapulisan sa police station number 2, particularmente na sa officer in charge kasi Police Lieutenant Joven Mogato ginkompirmar sining nga gindeklarar nga dead on arrival sang doctor o physician on duty ining bata 30 anyos more or less ni kanang lalaki Action Bray nga man siya naglumpat dalin sa 4th floor sang sulod sang mall iya tupan ni ground floor gid Action Bray kun i-estimate naton siguro madlagan sa mga 60 feet sobra paguro ang kataason sining ginlumpatan sining lalaki. Action John, Ama din ni Bugato, Action Bray. Action John. Yes, Action Bray. Pila-pila to ka feet ang bal mo? Mga more or less mga 60 feet. Kaya ang estimate sa isa ka floor is mga more or less mga 15 feet mong. Ang aton din nga studio, ika 4th floor man tano? Oo, pero taas pag ito na digto ya? Taas pag idya. Baw, grabe, no? Sige pa dahil Action John. Ako yung Direction Bray kay Mugato nga ginag-check nila pag-abot diri sa may ospital ang doktor may ginkuha sa bulsa may nakuha abi sa bulsa sining lalaki isa ini sa kapapel amon sa ginatawag Action Bray nga suicide note siningon isa ka kasulat nga ginpreparar sining naglumpat Action Bray nga antes man pamaniya ginhimo ining pagpangikog o kunang pagikog abi dito mismo sa may sulod sang mall. According kay Mugato, kung i-summarize niya ang kaundan sang sulat kaya hindi man nila mapatpat isa-isa abi. Ang kabugusan sinaksan bay nagapakita nga may problema pinamilya. Problema sa pamilya amo ning pinaka nagapanguna karon nga motibo nga ginatutukan sang kapulisan sining paghikog sa lalaki at sambray. Gindala pa ni sa actually sa may ospital pagkakita to sa mga pumuro sa area, sa mga security guard, giningagaw sa daladri sa area sa Corazon, Locsin, Montelibano, Memorial Regional Hospital. Action John? Yes, pagkatabo sini kabalo kita nga mall naton subong daw way may damo tao, pero pagkatabo sini kumusta may nagasinabay-sabay gid man nga tawo damo? Sang amo sila sa Action Bray, kabalo kay ning ground floor, masako na ang area. Kay ang area nga tupad ng mismo ko sa dinadagdag ining lalaki, iya na temporary nga office ka Bureau of Fire Protection Bacolod. Okay. So one-stop shop nila guro ini. Yes, sa Dalom, no? Sa Dalom.
Dra na sila action bray, nag-opisina temporary before kay isa ginakayo pang ilang main office sa Dalan San Juan. May ara dra sa kilid sang alagyan mismo, dahil nag-plasta nila mga lamesa, computer, the one-stop shop sa action bray. Nga dra nagkakuha sa mga papeles. Dra lang gid lamang mga pilalang kametros ang kalayon digto na dagdag ining lalaki. Action dyan, I'm sorry gida, kay mga pamangkot kita. Halin sa ginggikanan niya ito nga ikaapat nga panalgan. Di ba mostly, di ra may mga brandilya, ina-action dyan mo nga tupong-tupong gani sa abaga na, kung kaisa? Yes, may ara depende sa kataasan sa lalaki pero on my part B mga 5'3", usually taga abaga ko sa, no? Nga pwede sa galing action bray nga makakuha ka bala builo, makataklas ka kag makalumpat ka. Okay. Do amo na sang sitwasyon di ko subawa kay kristal na siya ang iladra nga do panawag na ganin ila do pulo pas sa hallway nila action bray. Yes, Ang nagatabon sinadra kristal nga metal ang kalapyutan nga silver nga pwede ka makalumpat malili mo. Yes, Kung according diri kay Mugato, mo planado, gid plano kay wala labot nga may suicide note. Ang area sa palibot sang Mall Action Bray may duwagi lamang dala ka lugar nga kung lumpatan mo digto ka gid madagdag sa pinakadalom. I see. Kay the rest nga may area pwede ka kalumpat pero ang imo dra nga malumpatan third floor lang asta. O kung may isa ka area nga alin ka sa third floor, ang lumpatan mo second floor lang. Hindi ka gid magtimbusok sa pinakadalom. Okay. So mahimo action bray nga digto gid pili nga lugar kaya mo tong area nga kung halin sa pinakababaw paglumpat ka ground floor gilayon action bray. Anyway, sa morning nga kaso, hindi man na bag-o dis Bacolod daw sa isa ka mall diri sa may reclamation daw twice na naglinumpat mad-action dyan, May mga ayhan ang mga precautions nga ginahimo sa Sinima Tinion man? Sa karon ang ginhimo sang kapulitan kabalo ka kinanglanon kanila gali mag-request sa mall para makakopya ka CCTV. Ang kuha ka CCTV action drive. So, nag-request pa sila, masend pa sila request letter para makakuha ng kopya ng CCTV. Kaya mo gito makabulig. Kaya according diri kay Mugato, wala sa upod nga iban. That time, antes siya maglumpat. Ikaduha, gusto niyo na may balawaan anong kayong tangan, kung dala balisa, may ginahulat, o kung may ginapangitabi, ining lalaki, antes siya maglumpat, bisan pamabal sila nga daw subong, makabal sila wala bisang foul play, pero gusto niyo kasi may mga iban pag ito sila may makuha nga ebidensya, sa makuha nila nga CCTV footages dito malapit sa may lugar mismo action bray. Last pagidan sa action dyan nga, kundi ko na to kato sa ikapat kan danaw, ay nagina masyado, may nagalagaw to, kitido kalayo, nagid-action dyan, how? Man. Kag taas na dito sa babaw, doon ko masyado sang mga ginatawag mga establishmento, mga balaligyan sa babaw. Sa area kay most probably dito na action bray mga nagapa-process doon dito ang cinema dito sa babaw of course ang mga kalabalan ng lagyan diri man sa may first, second, and third floor. So ano man sining hapon, sining nga gabi, nakapadulong na ng pamilya sining biktima abi kag nakalustorya sa pulis? According diri kay Mugato, nakapag-angot na sila sa pamilya kay gindogin turnover na to nila gani ang suicide note action bray. Kaya ba nila dito na nilagyan na hatag sa pamilya, ginkuha lang to nilang pinagkakaundan gid, ginahatag na sa mata mismo. Kaya kung napadaan nila nga pag-coordinate diri, kay gusto mo nila mabalaan kung tani ko na nang pinakamadalom, pero according diri sa ila, nagadepende man sa gyapon, no lato nilang desisyon sa pamilya, may angot sining dalagan sang kaso, sining paghikog abis ng ila mismo imata dala sa sulod sang mall action bray kay kung may ibang pagiging mga anggulo silang itututukan, personal may mo abi action bray ina nga ginalantaw nila kay subong nga daw ka buron pagid para sila nga bahin abi kung ano ibang pagid nga mga mahimo diri motibo sa record sining pag-ikog sining nga lalaki action bray at to dangalan gani kay hinado hindi pagid sila clear kay may mga ID sila nga na-recover. So ulihinan to nila nga nakuha gid sang may nag-ara na sila nagpalapit kinaka-confirm silang identity. Ang trabaho hindi pa man nila mabalaan. May mga ID sila nga nakuha pero according sa ila hindi man sa dira nga mall. Sa iban nga mga establishmento abi. So i-confirm pa na nila kung di siya nagatrabaho and then dito sila matutok pag action bray base sila makuha sila nga detalye may mo makatuad kung ano gid ang natabo kag ano gid ang mga natabo gid before antes pa man ang incidente sa paghikog sining lalaki action bray. So dapat ang pamilya sila diri magpanugid man sa pulis kung ano gid ang dahilan sini
Para ina ang peace of mind balasang kapulisan man kay kabalo kang pulis naton hindi man sila katulog kundi nila mapiho kung ano gibla ang rason sini kag basi may iban may third party or may iban nga tawo tunga nagtuklod abi action diyan. Amo na, may mga foul play, abi, or base action bribe lang, ginaano man nila, kasi may mga ibang nga persona nga able-bado kung nagtulod yung lalaki sa pag-ikog niya. Kag basi bla uti may mga cellphone kita subong basi may nag-text saya ginapahog siya amuning matabo sa imo muni mo na dito na mabalaan so kabay pa no nga matagaan ginisang inabalang klaro ang tarantanan aksyon diyan. Yes, no? Okay, amo tong hambakag kapulisan, damo sang dapat to dilang o sisaon, damo sang dapat nila pa nga sekyaron kag pamangkuton nila bina sa lain sang pamilya kay ang kaundan sa tong ginpakapatag o makita nila aksyon na bray na suicide note do ang pinakakabugusan gito o na pinakaundan gid may angat sa problema sa pamilya aksyon bray. Ay si grabe ano so sige wala bakulod non man lang ne. Yes, taga diri sa Tulad ng Bacolod. Sa Bacolod. Sige, action dyan. Ari si Police Lieutenant mo Jovin Mogato, ang officer in charge ng Police Station number 2 sa pinakaulinan investigasyon ni Angot Siling Castro nga pagikog sa sulod sang mall action drive. Yes sir, no, mga panday na no, latest nga update na ton. Mga alas 3:40 dalhin nila sa Bukay nasa isa ka mall diri sa may Bacolod City no. Nga isa ka lalaki. Ang nag-commit sang suicide. From fourth floor ini isang isa ka mall diri sa Bacolod City. Yes sir. Dito na ray bargain niya. Bali sir, ano kuno ang motibo sir how nga natabo sir? Ang ginatanaw naman bili nga mapan motibo no ang family problem ni. Kay may na-recover nga suicide note sa bulsa. Ang mga naka-recover din mga medical balatan dira sa ospital. Turnover naman nila sa pamilya. Nakakuha kita information sa ila. Okay. Sir, kung nato naton bot silingon ginplano yagid no? Yes sir. Sir, may nabasahan nyo anong content ang summary lang based ang suicide note? Hindi na natin siguro may pag-ambal sir, pero panini family problem. Tamo naman medyo critical kita ng sitwasyon gagawin niya no. Declare sang duty doctor dito na rival. Why ka ma-interview ang mga kwanang guard dito kay ang ating nga investigator why naman ka pati nag-proceed na ba yun dito ka proceed sa may mall why na ang biktima tapos nag-proceed naman sa may why na dito mapukusan ang kwan dito no ang sitwasyon dito sa anong pagtapo. Pila ka na edad sining lalaki sir? Mga more or less mga 30 plus in siya. Okay, taga-diri naman sa Bacolod sir? Yes sir, yes sa Bacolod. Negative sir. Pero may haraman kita sir ng mga CCTV sige na follow-upan kang kwanta nga akong investigator. Para mapukusan magpansin yung sitwasyon dito sa antis matabo ang insidente. So meaning sir, may copy na kamo or review pa lang sir? I-review pa natin. Ma-request na sa ilan na. Naka-coordinate na kamo sa pamilya sir? Actually sir, ang pamilya tutupay na. Kag naka-istorya na sila sa ato ng investigator. Pero as of now sir, medyo pantagay kita sa mga data nila. Okay. Aksyon na Brian Batian, si Police Lieutenant Jovin Mogato, ang officer in charge sa Police Station number 2, amo na pinaka-latest nila diri nga investigasyon sa kaso diri nga paghikog aksyon Brian. Salamat aksyon dyan. Balik gikan sa patrolang sa Bacolod Aksyon John Piaz, na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Action Firing Line. Grabe, problema pinamilya. Galing kiti, hindi pagid mapahat-pahat sang kapulisan, tintindihan naton, suicide, inimo. Hikog, may protocol ang kapulisan. Even though ang Aksyon Radio may protocol, kita nga di maghingalan sa ngalan, address, edad langit ang mamensyon tadri mga kaksyon. Action Firing Line. Grabe yan nati hikog ang iyang pinakapatal nga igo to tangkugo sa ulo niya no? Kay ang tupa niya sa pinaka-floor mga kaksyon nagakayaon ini siya no? Nagakayaon
lumpat, sumaka sa Brandilya. Action firing line. During that time, mga alas 4, I am pretty sure nga ang mall nga ini, ginapresyum ko nga jutay giditawo. Plus the fact nga ti pandemya subong, wala may nagalagaw. Magluwas sa ikumpara mo last year nga wala si pandemya, ti damo ginatawong mall nga ini. Action firing line. Ti subong amo na oras medyo jutay na. Ti libre gid siya kung anong himuon niya, wala gid niya sa may makapugong mga ka-action, no? Next time ti ang like for example may problema sa panimalay, pamilya. Kung daw hindi kaya, pwede ka gid kadagon-dagon pagadto sa simbahan. Action firing line. Paglambot mo to simbahan, pungko kato kag magluhod. Pangamuyo, mangayo, pasensya kag ngayo kagaydan sa mahal nga Ginoo. Or hindi gani after that kadto ka sa mga friends mo. Pinaka-the best ng kadto ano pagid aside sa Ginoo ting iloy kag amay, mga utod pamilya. Action firing line. Galing kung problema mo, pamilya man mismo, hindi ka mo mag-intindihan na, iti dito ka sa mga friends mo, abi, di gin maghuna-huna, iti nag-blame sang naghikog, iti tapos na to. Sa iban dira kung sometimes, may nagkakapulo paminsar, saan mo sila ba, hindi gid. No, hindi gid. Kay kabuhi, tayo isa linik bilog. Action firing line. No mo na, bla, baw, suskot, mo na, no? Ang ini nga mall nga ini, ati, subong problema man ni sila, kay ti, hindi man manami kung kaisa ang mall ginahikugan, bla. Di sa may reclamation, so naduwagin ang lumumpat da. Ang isa, patay. Ang isa, way tumapatay. Action firing line. Na di boy nasan pag ito saya. Oh. Di may nga mga problema, ini sila. Pero ting iban nga pang hikog, higot sa liog, tiro, buno, slash ang ina sining pulso, bawat hindi ginaya makabuligid. Action firing line. Solbar gin problema mo ya Kaya di ka nakbatsyag, patay ka mo, no? Pero ang problema, ginbilin mo sa imo sining mga pamilya pagin nga buhi. Action firing line. Last 8:26. Sining nga bahin dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3. Firing line. Pagbalik naton karon dugay-dugay, interesting story manikag News Action Daily Salazar. Kay do naga-amat-amat na lantad, no? May istorya ta na pilot politika dia. Do naga-amat-amat na lantad si Councilor John Gamboa Jr. sa palaabuton nga 2022 nga eleksyon. Action firing line. Masaka gid siya, langan mo na karon nga tapos ng term niya sa konsihal, ti tatlo man ang papilian niya di. Vice Mayor, kag kongresista. Action firing line. Ati kung gusto niya mag-senador, pwede man. Pero dito ka budlay na to, no? Diri lang ni sa tatlo. Ano, diin ayhan sa tatlo nga ini. Pinabantayan ta sa aton nga pagpangalaga dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Victor Tugaf, tama ginaction Bray, Ginoo lang gid dang panta if mag-down na kabuhi ta. Alex Montesa, suicide the last 3 course sa tanan nga kabugat sang Balatyagon, Sir Bray. Ati pro sala gid na. Jane Ohal, hambal nila gani, good evening. Hambal nila hanggang buhay may pag-asa. Hanggang buhay may pag-asa. Erlinda Hiroy Imalay, nagamonitor man. DM Rojo, my father is very curious of your face, Action Brian. Good evening. His first time to watch you live. Nga aman. Curious. Kakaladlawan ang itsura ko. Sige, thank you, Gid. Erlinda Hiroy, again, salamat sa pag-share. Oy, paki-share sa aton nga live ha, no? Para maglapnag aton information, no? Ray Carbakil. Good evening, so Brian. Tamiyaw ko lang da si Boss Jomari Kalibho sang Maaw, naga-monitor gid. Valron Alvarez, hindi man na sa maghikog sa wala tawo. Sa may tawo gidapit gali
Or basi may gin-date na siya, date nga waay nag-abot. Hindi kita ka-komento dira. Cristiano Siloso, good evening, so Brian, watching here, Mandalagan, Carvic, Bacolod, Patamyaw lang, clan, sila ni Ann Guruni ay, no? Ann Catering, kag pamilya Siloso, kag Pusadas, salamat gid. Sige. Si Christian Liwat, no? Christ, Kerry Paul, Javier Tanatan, good evening, Estela, idol. Wow, salamat. Let's have dinner, watching FB Live, shout out lang sa mga Tinubagan, San Enrique, God bless us all. Salamat. Tinubagan, sorry. John Rose Rolgav, daw 36-9 results ang STL. Sige, taya lang. Hindi ko sure, ha? I'm sorry sa nagapangita STL, kina kay sa akon nga time daw ba, wala di sa akon mo, ha? Ana Manrigos Rob, dapat siguro may mga net or fishnet. Ang mga malls, subong pa, sir, para maskin maglumpat pa masalo man ang net kaluoy man wala makayanan ang problema sa life. Galing kiti, ay, doon di lang tagig kakwan sa naghikog. Valron Alvarez, good evening, Sobray. Para sa ako, ang problema maging duna na nga bagay kag hapos lang na solusyonan. Pero sala ang paghikog. Janet Flores, good evening, Sir Bry. Ginatamiyaw ko lang ang taga Parnaso La Carlota. Salamat gid. Sige. Kili Lawrence Juarez, taga-monitor man. Kisha Blas, good evening, Sir Bry. Tamiyaw lang family Dacalio. Salamat. Okay. Diri ko sa dalawa mabalik. DM Rojo, no action, Bry. Curious lang siya kay Pirmiya lang kagakabatian tingog mo sa radyo. Salamat, Action Bry. May gabi mga taga-bata. Ay, may gabi na sino. Tisubungkit anya na gid ko. The simplest man behind the microphone. Action Brian Morden. Thank you, ginaton kay tatay. Padayon lang sa pagpamati. Glenn Santa Ana, good evening, Sir Bry. Gamonitor kami ni Toto Zion sa Balay Subong sa Bago City. Alright. Dijen John na relasyon guru typical love issue. Bayaan mo ko pagkamatay ko. Magpakamatay ko. Mga amuna nga mga drama ba na? Kartin. Do padramahon mo ko blaw. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Ang tanang ginhimo ko na sa ibo. Apang anong ginpalos mo? Do mo na blay nga mga Ana Mandriliwat, may araman family member nga wala pulo, sir. Hindi gani makapamangkot kung may problema ka or may ginabatsyag ka tapos may pagka selfish pa. Kaya ila lang yung problema ang gusto istoryahan or solusyonan. Pero ang imo yung problema, wala sila ya labot. Wala sila ya wala gana magpapati kay abi nila si Superwoman o Superman ka lang permi nga hindi makabatsyag kapoy. Stress or etc. Tapos dugangan pa nila ang imo problem. Sometimes may problema ka, pwede mo ihibi, makalalaki man o kon makababae. Kay pagwa sa mga luha mo da makarelieve gina sang stress kag huot sang dughat. Jody Florentino, sunod-sunod ang katabo sa isa ka lugar, Action Bry, may ginpatay kag may nag-suicide sa isa ka lugar. Tuod, no? Amo to gurong hindi sila palawagon ng ilang lugar. July Derla Celestial Hongko Tigsmana. Good evening, Sir Bry. Ayala Mall sa Kapitol sa may Palapala. Dira naglumpat ang tao. Ayeso. Jen Ohal, pray. Hambal niya. Victor Tugap, tama ginaksyon, Bry. Okay, nabasa ko na. Bambi Serrano, Defensor. Ngayong gabi, Action Bry. Monitor lang kami di Storms 3. Barangay Stefania, Defensor Family. God bless, Action Bry. Salamat. Melchorita Ferrer. Good evening. Alex Montesa, good evening lang sa Sir Bry, sa pamilya Ramirez, sa Barangay Granada, Alangilan. Madamo gid nga salamat. Wow, salamat gid, sir. Manik Manok. Good evening, Sir Bry. Let's put God in the center of our life. Correct, our lives. Tungburan Tuario, good evening, Sir Bry. Monitor na ko sa Shinda Mansalayaw, Kalakastiliana. Great lang Joven Panes, Chay Biring, Nanay Angging, Tatay Rene.
Sam kag Nonoy De Leon kag Choy Noel. Salamat gid. Gloria Ortega Casas. Good evening, Sumbray. Tamiyaw ko lang family Ortega and Casas family. Keep safe and God bless. Si Olaf Bersirker. Mayang gabi, Sumbray. Shout out di sa kapihan sa Silin Dalom Santolo. Wow! Gapo, naglabay ko na, sir. Galing kinahuya. Gin ko, sir, mag-inom na kape. Blasin mo, prangkang istorya. Santol, permigid gahulat si mo magbalita. Pangapi, mandili hapit. Pao, sir. Ambot na nga ako ni personality, sir, amo ko ni kagahod sa microphone, pero kung ara na ko atubang sa mga tao, mahuloy or ko sa hindi gid ko talkative sa ano basta. Rosemary Kabugwason, good evening to teachers of Cubay Elementary School. Damo gina permi nga pangapida dalom santol. Oo. Kag kanami sang kapida. Kung taga Estefania ka, taga Villamonte ka, din dapit ang lapit-lapit naman taga Mandalagan, pangapi kang motobla sa Estefania dalom santol kay ma-feel nyo gid ang barako da katahom kag ang ambience, the environment sang dalom santol. Gusto ko man tay magtambay da pero sometimes, sir, medyo may ara man ko sang katahap but tanan nga problema may solusyon, pangamuyo lang husto. Marilo Kahilig, good evening, Exxon Brian, watching from Barangay 1-A Manapla, God bless. Maria ko, good evening, sir. Check attendance lang ko. Thank you. Bambi Serrano again. Okay, nabasa ko na. Alright. Ay, may gabi lang kay Tita Ida Riosora, ha. Kag si Nanay Linda, Tatay Eddie, sang Morsha, naga-monitor gid sa aton nga pagpangalakat. Sige. Oo, sir, nagligad. Sir, naga-bike ko dumapundo, nagigigo sa may kwan mo, sa may kapihan da sa Santol. Si Parkon, good evening, Sombray. First time ko nga ma-monitor maayong gabi sa taga Pangpang Zamora Street, Pontevedra. Sir Parkon, kada gabi monitor ka na, ha? Di na pagpalipas. Sige, pagbalik naton, paki-share lang sa aton nga live, ha, para at least malapnag pag ang aton information. Pagbalik naton, interesting news ni kay Kwanya. Parte kay Councilor Gambuwabla, no? Kay do sadya ng politika des Bacolod. Giovanni Supe, morning, Action Bray. Monitor lang kami di sa work sa Canada. Wow. Si Utay Benedicto Araman sa Mansilingan. Jean Oy si Sir, good evening, Action Brian, more than present na. Ba, sige. Sa mga nag-check attendance da, salawat gid sa inyo tanan-tanan, no? Jocelyn Joanne Gabales Guliman, good evening, Sombray, monitor lang kami ni Mr. Kag sa mga bata ko, salamat gid. Alright, thank you man dira sa inyo tanan-tanan mga kaksyon. Mapawayway ko dali lang gid, ikaw maghalinda, ha. Las 8:37. Babalik sa aton sa nga pangalagad mga kaksyon, ano? Oras na aton diri Action Radio Philippine Standard Time, las 8:39 na. Action Firing Line. Ginain
Ante si Action Dale Salazar nga mga balita may ilang kay Ma'am Marilo Villar Tanaman, si Gina Tahan Caniete. Good evening, Sumbray. Greet ko lang akon friend nga si Zane Lyle nga naga-monitor gid suwong. Salamat. Si Suzette Vista Zaragoza Araman, Kativer, thank you gid. Na-share na ko na. Si Yana Hadulos. Good evening, Sumbray Pamati. Kami diri sa La Carlota. Good evening to all Hadulos family and JTI company. Salamat. Si Michael niya. Salamat gidra sa inyo. Na? Si Ari Pasadalom, nag-monitor ng iba na nga mga utod. Olaf Bersiker, amo na ka, mahuya ka pa maghapit. Libre ka mo diri perme, kag salamat kag halong kagid perme. Salamat gid sira, dalom santol. Vanessa May, nag-monitor man sa Minnesota, Buena Fe Advincula. Nag-monitor man sa aton sining pagpangalagad. Si Tita Ida Rizora, si Nanay Linda, kag si Tatay Idi sang Banwa sang Morsha, kag si Mama Gamay sang Kumaliske. So we have Action Dale Salazar sa aton sining line, sining matina-check naton. Kaya anong plano, gidbla ni Councilor John Gamboa, na? May ara na gid man sa guro, plano gid nga magsaka ang posisyon. Siyempre, hindi mo na mapunggan tapos ng term niya eh. Pero dalig lang, ginaari sa Action Dale sa aton sining pagpangalagan. Action Radio City Hall Report. Action Dale, mayad nga gabi. Action Bray, gin-check naton ang political plans ni Bacolod City Councilor Wilson Gamboa Jr. Kasunod nga ti ini siya ang isagid lamang sa mga konsehala nga magtapos na ang sining term no bilang City Councilor sa Bacolod City matapos ang 3 consecutive terms sa Action Bray or nagdaog sining tatlo kasunod-sunod nga eleksyon. So ginpahayag ni Councilor June nga 4 Action Bray ang sining option. Una, pwede siya nga magpapili bilang vice mayor. Kadua, pwede man mayor. Kag ikatatlo, pwede man kongresista sang syudad sang Bacolod. Kag ika-4 sining option Action Bray, according ni Councilor June, pwede man siya nga magpahuway no or take arrest sa patagasang politika Action Brian. So sunod siya, wala pa siya sang pinal nga desisyon Action Brian, no? Kaya nga sinigin pang mention nga possibility nga mag-seek siya sa higher office sa 2022 elections. Bangod wala naman siya iban nga padulungan Action Brian. So sa karon bilang isa ka alagay sa hanon nga opposition sa City Council, nga siya man mismo na nga Action Brian opposition sa City Council. Iya siningagin pahayag nga di makontinue lang sa hapon anay sa pagtrabaho Action Brian samtang ti layo-layo pa man ang 2022 elections. Ginmuno niya Action Brian nga sa karon ila sinigin na tinguan nga magtukod sang credible nga team no nga mo ang magabunggo sa dominant party nga Grupo Progreso ginapangunahan ni Bacolod Mayor Bing Leonardia Action Brian. May ginpang mention siya nga mga ngalan sa patag sang politika Action Brian, mga kilala nga mga personalidad. Syempre, pero wala pa man sang confirmation. Pero may ginpang mention siya Action Brian nga mga kilala nga mga individual nga amoy ni sa karon nila sige natinguan nga magtukod sa credible nga team nga mo ang makabato no sining karon nga administrasyon Action Brian. Aling tingog ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. Part of the plans, of course, is to seek higher office. Because already my last term as City Councilor, there is no other way but to go up. Is to take the position of the vice president, the vice mayor, the mayor, or the congressional office. Putting another options available, pwede man ganina, I can take a rest. Leave an option in politics. No? So, these are the 4 available options na may harap ko. Okay. But for the meantime, of course, as the lone opposition, lone wolf, sa Kongreso, as a council, I have to work. Hindi ako niyang trabaho. Ang naipatpon sa pamangkuton mga kubi, I have 4 available options. Wala pa finality. To consider. Wala pa finality. Wala pa. But ang akong subong na trust, if you're going to ask me now, is to consolidate the opposition. To mount to mount a credible challenge sa incumbent administration party.
So gather all the forces para nga makatagman kita ng credible lang away sa incumbent dominant political party now, which is Grupo Progreso. Dapat man. Demokrasi mo, hindi na demokrasi, dapat ang tao may aksyon. Action Brian, nabatian si City Councilor Wilson Gabol Jr. nga suno siya ti hatagan liwata sang option ang publiko sa pagpili sang next set of leaders para sa masunod nga 3 ka tuig humalin sa 2022 onwards. Action Brian. Kadamo sa mga materyales des Bacolod Action Day ang kulang diri sa pagtukod lang gid mag-build gid ba sang tudtuod nga grupo kag wala bla talangay sa panahon sang eleksyon na gid. Action Brian naka-mention siya no pangalan ni former Congressman Benitez, ang ngalan man ni former Congressman Monico Puentezella, former Vice Mayor Taddy Saison, naka-mention man siya sang iban pagidang nga mga negosyante. Action Bray. Pati sadya, may mga ang ginapang mention niya porte maning mga ngalan Correct, Action Brian. So muna to pilaya ka mga ngalan nga ginbuyan nga kilala Action Brian no kung politika ang paghahambalan. Since October pa man ang filing sang Certificate of Candidacy. Action Brian. So labig-labig pa. Oktobre 1 to 8 pero dapat subong pa lang amat-amat ni sila himo TL para maghimo na bakod nga robot black adlaw. Mag-iwas Action Brian sa TL. Amat-amat naman sila himo Facebook page. Laban. Di ka malukang kwintrohon mo subong niya prangkang istorya. Way kuya nagkakwano. Grupo Progreso. Bakod diya katama Action Day mo prangka ng istorya. No? May mga grupo na di nga hindi pinanumba nga literally nga kun. Hindi blang naging pingpang pierde. Imagine mo subong 1 is to pila na sila 40 na da sila. Yes, Action Brian. Majority mga more than 95% sang City Council part Action Brian sang Grupo Progreso. Nante ini bilang bolo bakuna ni Action Day. Kundi sadyan ambal sa mga iban nga mga nagakritisar sang Leonardia administration ara nang Sinovac or AstraZeneca abi unahon ta bakuna ang mga tawo tanan sang Grupo Progreso tanawon ta. Ato Action Brian, pinaka mga councilors nga itong sining Elostoria before mga pang sidelines bala nga antes ang press con Elostoria. Ito iban sa Action Brian, mapapakuna man sa COVID-19 vaccine. Si Councilor, Action Dela, si Councilor Israel Salanga, diri mismo unagin tuwa diri sa interview to saya nga maboluntaryo saya kun ara na si bakuna Action Dela. Correct, Action Brian. As long ang bakuna qualified ti Action Brian kay kung minor ka like AstraZeneca vaccine, hindi Action Brian pwede dira hindi ka qualified base man sa standard niya set sa World Health Organization ag manufacture man sining AstraZeneca vaccine. Speaking of vaccine, nagpagwa sang press release ang Bacolod City PIO nga nagasiling Action Brian nga nakahatag na sang 31 million pesos nga initial payment ang city government of Bacolod City Action Brian para ini sa bakuna bala ngagin order sang syudad so initial payment is 31 million pesos part ini sa Action Brian sang 650,000 nga doses sang vaccine from AstraZeneca ngagin order sang syudad. So nabutang diri Action Brian nga possibly third quarter pa sang 2021 mag-abot Action Brian ang ini nga bakuna. Ining initial payment natabo ini siya matapos nga gina-grant ni Mayor Bing Leonardia or nag-issue sang memorandum nga nag-allow sa mga LGUs nga pwede sila maka-advance payment Action Brian para sa ginbakala nga bakuna. Pila ka doses na Action Dale? 650,000 doses sa muna siya ang una nga order sang syudad Action Brian. AstraZeneca pa lang pero previously pinaka-mention man si City Administrator M. Ang nga may mga negotiations man si Mayor Bing or ang LGU sa Bacolod City sa iba naman mga manufacturers sang bakuna Action Brian. So mag 600,000 ka mga 300,000 na mabakunahan diri sa Bacolod?
ang target ang action Bray no malabot bala ang herd immunity no nga ginatawag nga mayoriya sa population sa Bacolod City mabakunahan na action na Brian para at least makamatamat kag makabangon or makarecover ang ekonomiya diri sa may Bacolod City. So amo ni sa karon ang isa sa ginatutukan sa Bacolod EOC like ang naka-mention si Vice Mayor Sid Familiaran nga by first week of March action Bray kadto na gid sila sa mga barangay massive na gid nga information education campaign although nga initially nagasugod na gid action Bray ang pag-educate sa tawo like sa mga media interviews sa mga social media posting ang mga benefits nila sa bakuna nag-start na action Bray pero ining bala mga materials nila nga pag-usaron nga halinman sa Department of Health or ginreplicate ginreproduce ka syudad amoy ning ila sini nga usaron na para at least ang mga kapurukan mga sityo diri sa Bacolod City malambot na action Bray sang insakto nga information kag ang mga benepisyo nila sila nga makuha once nga mabakunahan against sa COVID-19. Aling tingog ni Vice Mayor Sid Familiaran? Well, I think sa first week may mga series of information education campaign. May trainers training na gani naok na sa barangay so that ma-intindi kang pumuluyo ang at-engage kung mapabaksin sila karin. First week of March, right? Yes, the first week of March. Okay. But ang mga materials, ginaproduce sa Japan? Yes, sige. Siya actually. Action Bray, si chairman sang local ITF, si Vice Mayor Alcides Familiaran. To be exact, ang initial payment galing sa syudad sa Zanica mo siyang 31,219,500 pesos action Brian. Amo ni siyang deposit ni acting City Treasurer Arlene Memoria Action Bray sa AstraZeneca amo ni siya ang bugos sang 20% sang total cost sang 650,000 nga doses sang vaccine gikan sa AstraZeneca. Sige. Kag boss nga adlaw, speaking of Councilor Gamboa, mo to hangya sining nga resolution, boss ito i-file action Bray sa tanggulang panglasod, so i-check pa na naton if ma-approve siya bala or may mga komento man. Ang iban nga mga miyembro sang City Council regarding sa series of killings or pagpadiro or shooting incident diri sa may Bacolod City. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action dahil sa Lazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale. 300,000 doses ni. 300,000 per individual. Mabakunahan sa 600,000 nga baklon sang syudad. Ati ambal sa nag-chat di sa ako Sa ti igo-igo gina ubos ginang grupo progreso pa-inject. Action Firing Line. Mabalik na dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Alex Montesa, every vial pulo katawo matagaan o kon masobra pa sa kada duha katawo kada dose ang ihatag. Ti ano ginahulata? Puding, Sir Bry? Okay. Nakakaon ako puding Namit sa puding ni Sir Bia Jonathan. Nami sa bakuna kay libre ti may arat na Sir Bry. Sa Bacolod ara guro. Juan Mel, good evening Sir Bry. Monitor sa Victorina Heights. Marilo Villar Tanaman. Go Sir Wilson Gamboa. Jovelyn Di Monteverde. Gapamati gid kami ni tita sila ni tatay kag nanay wala gid absent. Brian, kumusta ka na Brian Mordin? Great program. Ay, gali. Check na nabi karon be. Machat na be sa imo, ma'am. Suzette Alunan. Ara na. Pakishare ha sa aton sining live. Niel Brian Values. Good evening, so Bri. I'm watching live Action Firing Line. Salamat. Alex Montesa. Guillermo Clarito. Kag Tatay Fred Badred. Sang Mabidi Coral. Monitor lang sila, Sir Bri, through transistor. Wow. Salamat. Rosini Tabibe. Salamat, good. Rowena Castillo de la Cruz, good evening, Sobray. Monitor from Purok, Masagana, Barangay 6. Buena Fe Advincula, salamat. Sige. Dennis Richard Tiboroma, diri sa amon, ganit sir, humana ang mga line-up. Noel Amar, good evening, sir.
At isubong may mga line up na dire sa Bacolod may mga line up na galing kiti gina hipos-hiposan na diyan. Kay do temprano paginban nga ipagwa mo ni nga mga ngalan, pero in the middle of the year siguro mga June, July, mga August nahan. Dira sigurado gina August, September sigurado maginuwa gining mga ngalan nila. Si Rachel Manciniros Gigan. Hello sir, good evening. Kilala mo si July Higan sa Annalyn Eatery? Good evening lang da ko na. Annalyn Eatery. Hindi ko gid ma-recall pero salamat gid. Thank you gid. Jenica Supida, pa-shout out Sir Bry family Ingilio kag Supida. Say thank you gid. Tamyaw lang akong friend nga si Vanessa Mayo dira sa Minnesota, Amerika. Mayo lang isla to sa gwa sang pungsod ko. Oo, nagasuroy-suroy da sila sa ibang nga pungsod ba. Kami lingaw naman lang kami dis Pilipinas daw ka sadya na. Okay. Natamyaw lang nato man naga-monitor subong live si Talion kag Erika sang Cadiz City. Salamat sa monitor. Diri sa adresa aton, diri siya nagaagi sa aton sa akon sini nga personal nga chat room Thank you gid dira sa inyo. Okay. Sige. Ang Negros subong may duha ka local case sang COVID-19. Ay no. Ang tuwag sina ang Bacolod may ara sang duha ka local case mga ka-aksyon right. Ati jutay lang gid may kiway nagid gasaka bla Iloilo may kag Aklan may ara sang madamo nga kaso tag 12 local case tanan. Ginasundan sa Bacolod nga may duha ka local case copies nga may isa ka ROF. Negros Occidental why? Tingtayo kung is Sir Dennis mati ka na. Parte sige. Dali gid lang. Okay. May sa kabalo okay. Ang naghikog tubla kay na actually may mga ngala na kita diri pero hambal ko gid. Okay. Perte so di maghikog-hikog dason Salamat sa pag-share mga ka-aksyon. Sanso Jaime Allen. Good evening, Exxon Bry. Watching live from Houston, Texas. Ted Suarez Giking. Good evening, Exxon Bry. Ano to sir ang update sang nag-suicide sa mall ko God bless her. Patay ginto siya. Pagabot sa hospital mga 30 years old ato. Sige. This time check is brought to you by Padayon ka mga kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginendorso taman sa inyong Evergreen Herbal Capsule
shout out lang ko no. Evening tamyaw lang sa Toboso Family Purinas. Salamat gid no. Jenica Sopida again. Alex Montes, samal niya bakuna, Sir Bry, nga hindi pwede sa mga politiko ta, AstraZeneca, pero pwede sa mga pumuloyo. Pwede sa politiko. Ten Suarez, natamiyaw ko na. Sanso Jaime Allen, nabasa ko naman. Rachel Manceneros Higan, salamat gid. Aha. Sige. Jen Balza, good evening, Sir Bry, watching from San Antonio, Abad Paris Church. Ay, sa may taytay na. Jeniner Panoncilio. Marilo Travilla Catinoy, salamat gid sa pag-monitor. Good evening, Manak Sumbray. Ginatamyaw ko akon bata Roy de los Santos ang Barangay Batuan, San Enrique Negros Occidental. Good evening da kay Nono Miravalles. Good evening, Sumbray. Wala nabalita ang lechon hasta nablos ko na biktima sa panginto niya. Tawo, Diyos lang kabalo sa iya, nanay mo niya. Oring sa Barangay 27. Wagid sa kabutwa, nay, basi na lumos to sa lechon si Gerald sa Lariosa. Sige lang, nay, kay may iya ginaplak adlaw. Good evening, Sumbray. Ang nag-suicide, wala gigin pang laba, iya paminsaron. Problema, okay, sige, last 9. The time is 9 p.m. Basta allergen. Abalyang ita lang to distoryahon na. Nag-play sa cellphone, tani nakakadlaw kanugon gid kaluoy wala kapautwasa. Mga friends niya tani inom lang sa nagtulog kag nag-game sa cellphone gani. Sige lang Dito na to gid makwansa kay amo na tong hitabo mga ka-aksyon ano. Daligid lang kay kagina panagila chat kay sa ako no isa lang giniyo. Ginaayo diri sa aton. May nawigit ko ng wallet niya dira may blow ko unod nga importante ko no. Oo, kung nakakita man sa Tagarla Carlota dira, pwede ka tawag sa 0910-003-0228. Nagapa-aksyon si Ramona Pinida na. Sige. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpangunan Action Rex Cantong. Station Manager Exuna Magbanwa sa technical side, we have Action Elmar Madera. Action El Ray Dotilios, IT expert nato. Nangin kabahin man nato Action Ann Defensor sa mga gabi kag News Center Girl. Standby sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia. Ini naman sa Action Brian more than nagapasalamat gid. Magilibati tarason nga adlaw sa awang nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,